patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa. At saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Beautiful early morning mga kapuso. Good morning Western Visayas. Yari naman kami para magdulong sa mga mapuslanon ng impormasyon. Good morning Adrian. Good morning Manced. Good morning mga kapuso. Suguran tang adlaw nga may kasadya. Suguran tay iniupod sa inyo paborito nga programa. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ang pinakaunang unified morning show sa Western Visayas. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna, ngayon yung makaupod gikan diri sa GMA Iloilo Station. Kaga ko naman inyo kapuso, Adrian Prietos, nagika naman diri sa may GMA Bacolod Station. Samtang makaupod taman dugay-dugay si GMA 1 Western Visayas co-anchor, kapuso Caitlin Revilla. Dance challenge anay kita Adrian. Subong aga taga Bacolod City naman ang luyag magpakita sang iabilidad. Ang sabat ni Jeremy Ribo sa early edition dance challenge lantawon ta. Proba, pwede sa gihapon mag-join mga kapuso. Mahapos lang, ipakita niyo dance moves gamit ang music sa GMA Regional TV Early Edition. I-video niyo sa out, i-post sa inyong Facebook account gamit ang hashtag ng Early Edition Dance Challenge kag GMA Regional TV. Pwede niyo man inipadala sa amon ang Facebook page sa GMA Regional TV Early Edition. Mga kapuso, entra na! O basta gani-approve ka ni Adrian, dako na nang abagay ha. Adrian, tungod sa pandemya, mabudlay na para sa aton mga kapuso nga himuon ang aton naandan nga mga bulaton sa pagdumdum sa aton mga minatay. Matuod in attorney said, bangod sa mga protocols nga dapat sundon, ginpabansing schedule sang pagbisita sa mga patio. Sa siningat tinion, kamusta naman ayhan ang naandan nga mga Halloween party? Ini ang mga topikong istoryanta subong aga upod sa aton mga bisita. Samtang bantayan taman mga kapuso, isa ka komedyante, mga chika ni kapuso Caitlin Revilla sa Best Talk. Pero Ariana, ha, kabalo na bala ka mo. Nga ang biskotsyo, ang pinakapopular nga pasalubong gikan sa Iloilo. Ini ang sais ng tinapay nga duwa ka beses nga ginaluto, tubtob mangin mahagpok. Ini ang ginapalhitan sa mantikilya, kalamay, kagahos para mangin manamit ang sabor. Oh, kabalo na ka mo, ha? Sampat, Sid, ang biskotsyo ko ni pare sa nag-aso-aso nga kape. Ukon, tsokolate, baw ka namit. Ara ka, puso, kabalo na ka mo. Kilala ang mga Pilipino sa pinasahi nga pagdumdum sang tigkalalag, ginatawag man Fiesta Minatay. Ini ang tiyempo nga mga miyembro sang isa ka pamilya nga sa madugay nga tion layuanay ang nagakitaay. Ang mga patio ang nagahimo nga malapad nga venue sang mga family reunion. Madamo man ang pagkaon para sa buhi kag sa mga minatay. Apang subong nga tion sang pandemya, kun sa diin limitadong paghulag sang tawo, ano bala ang maayo nga pamaagi sa pagdumdum sa mga nagtaliwan nga pinalangga sa kabuhi?
Mga kapuso, makaupunta sa mga aga si Reverend Father Sir Emmanuel Alvarez OSA, full professor in theology and patristic sciences sa University of San Agustin. Father Sir, good morning. Ayong aga, good morning. Father, kamusta ka? Kamusta yung University of San Agustin ngayon? So far, safe naman kami lahat. Wala pa kami mga registered COVID cases. And it seems that all the health protocols are working. So we're all okay. Father, ano ba yung significance nitong Filipino celebration of Fiesta Minatay? Of course, we have the All Saints Day, the All Souls Day. No? Ano bang significance nito in terms of our tradition and culture? All Souls Day, o yung araw ng mga patay, actually November 2 yun. Mm-hmm. Yung November 1 is All Saints Day. Kaya lang sa Filipino culture, hindi natin di-distinguish yung dalawang yun eh. Mm-hmm. Kaya nangyayari, November 1 pa lang siya celebrate natin yung mga patay natin na supposedly November 2. And I think there's an easy explanation for that. Sa ating kasi mga Pinoy, mahilig tayo sa mga extended celebrations eh. Kaya yung November 2 naman, yan ang araw na dapat pinapakita natin yung pag-alala natin sa mga kamag-anak natin sa mga yumauna, yung pagmamahal natin sa kanila. Gusto natin ipakita na maski wala na sila sa piling natin, we still think about them, we respect them, we honor them, and we continue to love them. Mm-hmm. Yan dapat ang pinaka-ibig sabihin ng celebration natin November 2. Mm-hmm. Yung November 1 naman, yan siya celebrate natin yung mga nauna na sa atin na sabihin natin naging santo, mga nasa langit na. By celebrating All Saints Day, pinapakita natin na hopefully, balang araw, tayo makakasama rin tayo sa kalangitan kasama ng mga nauna sa atin. No? These celebrations range from the simple get-together and prayer. Meron naman festive, no? In some areas, merong they drink, they play music, they party, no? Pero actually, spiritually speaking, wala namang benefit yan sa mga kaluluwa, sa mga patay. Ang benefit, nagbe-benefit yan, tayo. Because through those small gestures, yung pag-prepare ng food, ng flowers, and so forth, it has a relieving effect. Para bang nababawasan yung kulungkutan natin, nababawasan yung pag-grieve natin sa mga patay, and then para bang na-express natin na kahit papano, we are still in contact with our departed loved ones, maski wala na sila physically sa piling natin. The best way that we can do in favor of the souls ay ipagdarasal sila. Pagdasal yan, pinakamaganda. You don't have to go to the cemetery. You can remember your loved ones and express your love for them by saying a simple prayer or by attending the mass, hingi kayo ng mga mass intention, o maski sa bahay ba, mag-set up kayo ng small altar, siguro lagyan nyo ng picture nung family members nyo na namatay na, and then mag-simple kayo ng kandila, you offer flowers, yun. Modern form of celebration of Fiesta Minatay. We've incorporated itong Halloween, which I don't know, mostly parang foreign yung influence nito eh, but it has been adopted here already. Although siguro, just for the sake of fun, because it's something colorful, it's something interesting, and then makakakolek ka ng mga candies or goodies and so forth, just for the sake of fun, okay, we observe then yung Halloween practice na yan, it's an occasion to celebrate, to have a party with your friends, or yung trick or treat, pero i-distinguish natin palagi yung pagiging pure for fun occasion lang siya at saka yung spiritual religious meaning niya. The LGU has declared na wala munang pupunta sa mga sementeryo during November 1 or October 31 as nasanayan na natin. So what's your advice, Father? How can we remember our dearly departed? Anong pwede pa natin gawin? I think there are better ways of expressing our love and respect for our dearly beloved. Na-mention mo na iba dyan, katulad yung simple gesture of praying for them or having a mass set for them. O kaya yung magsiset up ng mini altar, tapos dun lang, magsend ka ng kandila ro, mag-offer ka ng flowers. Kaya natin gawin yan, maski in the privacy of our homes, without putting our risk our lives. Alright, thank you very much, Father Sir Manuel Alvarez OSA, for joining us this morning. Thank you. Ayan. Mga kapuso, nakitaan ta ang pagpaathag ni Father Sir. Nadamo siya sa ininputs, ginambal sa ato, nilabi na, kundi nagalalini ang mga naandan, yung mga practices. Ang importante at the end of the day is really prayers. No?
din man, hindi man tapasugtan nga magkadto sa cementeryo, pero we can always do sentimental little things, no? Especially prayers, which helps a lot ang aton mga dearly departed. Amunay, sa amunay yung bagay, mas maayo, kahit mas madumdum naton sila kag ang ilahin mo, Andre, sa kalibutan. Dugang impormasyon ka good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Balik na rin sa GMA Regional TV Early Edition, mga kapuso, komedyan nga si Lovely Abelia na tapikan man sa COVID-19. Ang istorya sa iya pakigbato sa balatian, hibalunta kaupod kay kapuso Katie Revilla sa Bistalk. Kate, good morning! Thanks, Adrian! Sini nga aga inspirasyon kag pampa-good vibes ang aton istoryahan kaupod si kapuso actress and comedian Lovely Abelia. Good morning, Lovely, and welcome to GMA Regional TV Early Edition! Maayong aga, Miss Kate! Kag maayong aga sa tanan ng mga nag-antaw dali sa GMA Regional Early Edition! Kamusta ka na? Just recently, gin-share mo nga nag-positibo ka for COVID-19. Pwede mo maistorya sa amo ng imo nga bilog na experience? Actually, Miss Kate, hindi ko gani balaan nga positive ako. Kay wala gani ko symptoms, wala tanan, hindi ko ginaubo, wala ko ginasipon. Ang amon nga upo diri sa balay, ang kasambahay namon, chika-chika pa siya sa ako ng bal niya. Ay, ma'am, balaan mo, wala lasa, bala ang ano ko. Yung bal ko, ipaswab na naton si Ate Nilda. Pag swab namon kay Ate Nilda, Miss Kate, nag-upod na kami ni Ben. Siyambal ko magpa-swab man ta duwa, kay siyempre kami ang mas nakaka-istorya kay Ate Nilda. Pag swab, after a week, negative si Ate Nilda. So, I thought negative man kami. Pila lang kaadlaw, ako gali ang nag-positive. Di pagkatapos ang amo tong experience, kadamo, gid sa mga nagkalatabo, ano ba lang mga nagbag-o sa imo? Ang first realization ko, gid, Miss Kate, ano, gusto na namon magpakasal ni Bench. To be honest. Okay? Di ba agad kasal-kasal? Saka mas tipid-tipid, di ba? Kasi Miss Kate, parang ang realization ko nun, kunyari lang, sa amo na natabo, madisgrasya ko. Kunyari lang, knock on wood na madula na ko, kaluoy ang bata ko kung isa lang siya. So, grabe, gid ang pangamuyo ko nga, Lord, hindi anay subong kay damo abi na suportahan. Ari naman usapang career naman kita. Layo na gid ang nalabot mo, Lovely, pero pwede mo ba laman istorya sa amon kung paano ka nagumpisa? Nag-start ako 300 lang to 50 lang gid kay agi-agi lang ko sa kamera mo amo lang gid nang imo sang una. Di syempre si Lovely pasikat, syagit-syagit ko kay kay ang ano ko sine daw isa siyang show sa na parang drama show. Ara na magwa na ang eksena ko. Gali ang tingog ko lang, gali ang mabatian, ang inatutukan gali isang kamera, ang puno. Abi ko ako gid daw damo gid ko nalagyan. San pagkita na ni Kuya Will kapal gid sang nawong ko na nagambal ko nga Sir Will, pwede ko mag-apply sa imo as a dancer kung talaga makita mo nga desidido kagit sa inahimo mo. Si Lord na nakakakita noon and ibibigay niya yung gusto mo talaga. Sa tanan ng mga inagyan mo, kag sa kung ano ka nasubong, what are you most thankful for? Kag ano ang mensahe mo sa mga hopefuls taman nga kasimanwa nga gusto man malabot ang ilang mga handom sa kabuhi? Ang inspirasyon ko gid sa tanan, Miss Kate, ang family ko gid, sila gid, na daw kung ano man matabo sa tanan nga inahimo ko, sila gid ang mahatagan ko. Kumbaga, as sila gid pa sharean ko kung ano may ara ko. Tanan daw mahatag ko kung maayos gid ang inahimo ko. Amo na sila gid ang inspirasyon ko. Tapos mambal ko lang sa mga nagsa-strike, maniwala lang kayo sa sarili ninyo kasi isipin ninyo ha, kung ako gani nagapati ko sa kaugalingon ko, syempre kamo man mapati man kamo nga kaya ko gid niya. So, believe in yourself. Pray. Kanami, gid sang fighting spirit mo, Lovely. Believe in yourself, kag syempre prayer. Thank you for giving us time this morning, kanami. Kinagahatag, kag gid sang good vibes okay sa amon nga tanan. Kag kabay pa nga makita ka na namon, makadto ka na diri sa Iloilo. Kag syempre kung makabisita ka man sa Bacolod, kanami man. Thank you so much, Lovely, for giving us time this morning. Thank you so much, man, Miss Kate. Thank you sa inyo nga tanan.
Dira lang kamo mga kapuso, madamo pa sang dapat ninyo natutukan sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Kinaanda na tag sa kafiesta minatay ang Halloween parties kag trick or treats. Ini ang tion nga madamo nga tawo, bata man o kunti gulang ang nagapaindisanay suksok ang makahaladlok ng mga costume kag makeup. Ini ang isa man sa mga tion nga ginabantayan sang event organizer nga si Dwight Morana Jr. Apang subong nga may pandemya, paano ini nakaapekto sa iya? Ano bala ang kinalain sang Halloween party sa iban nga mga event nga ginapatigayon niya? Mga puso, makaupo na sa mga aga si Dwight Morana Jr. Good morning, Dwight! Hello! Good morning sa inyo tanan, kag sa mga sa tanan niyo nagatanaw subong. Sir, daw wala kakapreparar haw? Wala, gid ko actually kapreparar. Inang, actually, na-miss ko gid kung mga in the past few years, nag-ailis, gid ko yung nag-costume, gid ko yung for Halloween. Kaya para sa dya ah. Gani. Sir, first question, what will you miss about this year's Halloween celebration? Ti syempre, may pandemic kita subungagin atubang. Sang nagliligan yung mga tinuig, nagadalagan kita, nagadlagas kita sang oras. Pero subong naman niya, hindi naman kita pwede ka-party, hindi naman kita pwede kagwa, kagka-costume. Pero sige lang, ti abugina, kahit may pandemic kita subong. Gani man. Sir, as an events manager and top coordinator diri sa probinsya sa Negros Occidental, anong mga challenge to set up a party ti on sang ating kalalag? Budlay gin is ang subong. Kaya hindi kita ka-ubra event subong. No mass gatherings, kag may mga health protocols. So laban, instead nga maka-ubra kita tadi sa mga events nga mo sini, hindi na kita maka-ubra. Hopefully next year. Let's talk about naman niya your past events. Ano gid ang mga Halloween parties nga hindi mo gid ang malimtan? Oo. Every year ko nga sa isa ni Kamol diri sa Bacolod, hindi ko ginamalimtan. Kay wailabot nga we have a concept every year inang dinadumog kami sa kabataan. So ang mga costumes sa kabataan, makibot ka kung kisa nga, uy, ka-cute siya iya, gabay nga amo sini, amo ni ka version sa amo sini. We have cosplay costume competition. No big deal na yan. Went there nga do preparado gid nga ti do pati ako ya mismo ya kag ang mga friends ko ya nga do gusto lang nga magparty hala naggasto kag nagcostume so amo nang mga hindi ko malimtan kag ti inang hopefully mabalik lang ina. Sir, nga ang iba naman ya wala iya pangduwa-duwa magpagwa sang ila kwarta in the name of fun. Bahala na yang magastuhan ako, bahala na yang ang efforts ko da maginuwa tanan yung mga creative juices ko ipagwaon. Basta nga makakosume lang, kag basta nga makapasundayag ang mugid na. I think, you know what, in the whole year, since ako malang makasinadya mo, isa ini sa mga celebration or isa ini sa mga events sa isa katuig na maka-express ka sang self mo. Ang mugid na. Kag dason, nga mag-enjoy ka at the same time. Subong apuraot ng tiyempo, Sir Dwight, what are your suggestions in utilizing home items ang makitaan sa kusina, sa sala, sa kwarto para mahimo costume sa aton mga kabataan kag sa mga medyo may edad naman? Number one, pag-ukay. Pag-ukay gid kita sa baol, sa mga kinarton da naton, sa mga stockroom, sa mga aton da gid pangtago sa pila na ka mga tinuig. Mga old clothes ta, mga used clothes ta, or mga kung ano, daka mga katilahan, kung ano, pwede gid. From there, you can start already sa imong concept, kag idea, kung ano nga costume ang gusto mo nga himuon. Okay, next would be, inang niyara kita saying sa weddings, nga beg, steal, or borrow. So kung ano mga kinanglano nato, nga mga kulang, no, pwede kita kahulam, pwede kita kapangayo sa mga friends naton da, tupad malay naton da, ay para makompleto ang costume. Kasi, siyempre, ang last, may ara na sa aton yung mga panimalay, kadamo kung kisa sa aton yung mga basura. Kung kisa, we consider them nga inughaboy na. Pero actually, kulang lang ina sang pinta, kulang putson, kulang lang sang kung ano nga mga ideas, be creative nga para nga maubra nyo into a costume. Ano mensahe mo sa mga kaangay mo nga mga eventologist, mga suppliers diri sa probinsya, tinawadan subong sang racket ang mga kaangay mo subong ang Halloween season nga kuntani wala kagtuo mga parties nga mga aktibidades sa inyo gina-set up?
this is a time for us to reflect, number one. Nga ina ba lang, kung ano man ang aton ka mga nga maginhimo sa mga nagliligad, kung maayo man isa, kung hindi man maayo, at least ma-reflect naton, ma-change naton. Also, yes, very important is research. We have so much time subong nga manilag, kag mangita sang bag-o nga mga ideas, maging creative sa aton yata matag-adlaw-adlaw, para nga eventually kung magbalik na ang events naton, kadamo sang aton yung mga balon, kadamo sang aton yung mga ideas nga isalpa. Okay, kag sa mga akon yung mga suppliers ng mga upod, especially ang mga event organizers, no, kay kadamo na subong sa amon, inang sige lang, let's pray na eventually as soon mangin okay na ang tanan, so para nga maka-event na kita, hopefully mga next year ang makabangon na kita liwat. Good morning and madamo gid salamat for your time. Madamo gid man ang makamiss sa kasadya nga dala sa mga Halloween party. Sabiak sini dapat naton paminsaron nga ini ang para man sa aton kayuhan. Indi ba said? Insakto na Adrian. Isa pa, tungod ining selebrasyon ang para man sa aton mga pinalangga nga nagtaliwa na, hindi man maapektuhan sa sitwasyon ang pangamuyo ang ginahalad ta para sa ila. Matuo din said gag sa tion nga ining pandemya ang malampuwasan ta na. Dira siguro kag makabalik na kita sa kinaandan nga hilikoton ta. Sa pagkabahin mga puso, sige puso lovely padayon ta nga tutukan sa Bubble Gang. Hindi mapos madulaan sa pinalangga sa kabuhi. Apang hindi man lang fiesta minatay ang palagyan para aton mapakita ang importansya sa mga nagtaliwan. Sunugan ni said sa Scottish poet nga si Thomas Campbell, "To live in hearts we leave behind is not to die." Ang pinakamabaskog nga pagdumdum sa aton minatay, amo ang pagkabilin sa ila sa aton tagipusoon. Kag bisan diin man kita makalabot, wala kita sang kahangawa nga hindi sila mabisitahan, bangod kaupod na sila sa tanan nga tion. Binabinagon ta nga paagi sa pagbutang sa aton tagipusoon sa mga inagyan, inupdanay kag memorya sa aton mga himata kag abyan nga nagtaliwan, padayon sila nga magakabuhi. Mga kapuso, may muni ninyo malantaw ining episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Kag please click subscribe sa aming official YouTube channel. Kapuso, today's the best day of your life. Gani start early, start right. Kaupod kay Katie Revilla, ako inyo kapuso, Adrian Prieto. Madamo nga salamat sa inyo nagtutok subong. Kag nagasalig kami sa ipadayon nga suporta sa GMA Regional TV Early Edition. Kada alas 8 sang agay na. Mga kapuso, sa kada adlaw nga bugay sa aton, hindi kita magkalipat nga magubra sang kayuhan sa aton isigkataw. Isa ka medayon nga adlaw sinyo tanan. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna, buong puso para sa Pilipinas.